atong hearing parte sa nagapangayo sa financial assistance dere. Yung nagkandak man sa hearing, ang concerned committee sa Sangguniang Panlalawigan sa to, manti may nag-text sa akon, constituent commander sa, sa segundo distrito, specifically taga Manduyog Alimon dyan, aga pa siya dira, madugay kag ma-release ang iyang assistance nga ginapangayo sa provincial government pagi sa Provincial Social Welfare Development Office. Wala man siya gina-update kung anong status. Kag eventually nakuha agad man mga alas 4 sa hapon, dugay nga hinulatanay. Buti ganun daw nag-umpisa sa alas 9 sa aga, kuha ang benepisyo iya alas 4 sa hapon. Mo to nagreklamo siya. So nag-hearing man ang concerned committee sa Sangguniang Panlalawigan, kag ginpatawag man namon ang mga posible nanging responsable sa delay, no? Dito natagan man namon. Amo nang manami sang hearing kay matagan kung diin dapat gid man ang kung ano gid ang problema, kag ma-applyan man sang kung ano gid ang solusyon. So far, na okay naman ang dalagan. Wala na ako bati sa reklamo pa. Inabangod man sang imo aktibo man nga pagtrupangon sa sining mga problema ang ating mga kisa ng tao mo mga gulugagmay pero dako galing epekto kon pamampabayan. That is why nga ginatagaan mo gid ini sang igtrupangon. O nga tagaan tagit talupangod kay ti nakaibalogit kita nga ti kaluluoy man ng tao. Chimpos ang tao nga magatinerte na ti kumatag ta lang iya ginapangayo ng financial assistance sa 2 ka oras kung 3 ka oras di nga paulaton naton sa ulaton tayo sa 7 ka oras. Kag posible man gali, pwede man gali tungod sa hearing nga ginpatawag namon, pwede man gali nga mapadasigan. Pwede man gali nga hindi gid magulat sa 7 ka oras, no? Posible ma-reduce mga 2 ka oras, 3 ka oras kay mabaton man nila ang ilang nga financial assistance nga halin sa provincial government paagi sa Provincial Social Welfare Development Office. May mga adjustment na ginhimo agod nga hindi na mag-delay pareho sa to natabo sa nagreklamo. Kag matagan man ang nagakadto diri kun anong kinahanglanong nga requirements nga hindi sila kailangan magbalik-balik dapat pag-abot na kompleto ila papilis para diretso man ang ila proseso. Amo na matuod na Bert kay isa man karason nga naga-delay da kay ti ang mga requirements nga dala nila hindi kompleto. So pabalik-balik sila kung di man sila nga parte sang kung di man sila nga Banwa, kung di man sila nga parte ni sang Iloilo, di pabalik-balik sila kung hindi kompleto ang ila requirements. Siya gani ka recommendation dito na dapat ang Provincial Social Welfare Development Officer o kung ang representative ya ma-attend sang meeting sa liga ng mga barangay sa kabanwahanan kag ma-explicar kung ano ang mga requirements. Kay ang mga tao nga nga kinahanglan ni nagadakop man sa barangay hall. Di kundi kaibalo ang barangay captains kung barangay secretary dito na ma-attender sini agud mapaibalo sila kung ano gid man ang mga requirements. Agud pag-abot dire hindi na magbalik-balik. Muna gani rason man nga may opisina ko to sa Santa Barbara, satellite office ko ginaman sa isa ko to no? Ang ground floor sa building ko dito ginahimo opisina, ginaman sa isa ko to ka staff dire. Agod nga dira pa lang kung sino mga nagakinahanglan taga Santa Barbara kag neighboring towns dira, may istoryahanan nila kung anong requirements. Kaysa magkadto di nga magbalik-balik malang ti kaluloy mo sila pliti pangita pa pliti ko. Isa manghulang pa pliti, balik-balik pa. May nandito pa lang mapatag na kung anong requirements. Pag-abot nila, kompleto na requirements sila.